Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Karon niyang adlaw Biyernes na kita, Oktubre 23 tuig 2020. Aksyon Hotline. May 63 na lamang kadlaw na bilin na bag-o naton abi-abihon o kung na bago kita magsaulog sa adlaw sa Paskwa. Tiyang problema sinik kay ti dumilian ang pagiwat sang Christmas party bisan way man sang pagtililipon, dayon gihapon ang pagsaulog nato niya sa Paskwa. Aksyon Hotline. May 70 kadlaw man ang nabilin bag-o magsulod ang tuig 2021. Aksyon Hotline. Kumusta ka mo mga suki namon nga matag palamati sa kahanginan nga nagasunod na sa tanan nga mga public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod. Ang iban, ara nagamonitor paagi sa Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod sa Facebook Live. Pwede man kamo makasunod na paagi sa YouTube, no? Ara man available kita. Aksyon Hotline. Din ka man nga bahin sang kalibutan, importante mayara ka sang internet connection, pwede kagid makamonitor. Aksyon Hotline. Kag sa aton nga magka-aksyon nga nagamonitorya sa mga transistor radio, good day, good morning sa inyo. Welcome na sa aton nga pagpangalagad tub-tub kita sa takna nga alas 9:15 karon nga aga. Matulutaway although nagtupang taliti pero nagpakita na si Haring Adlaw. Aksyon Hotline. Unlike sa tong tinalikdan nga mga mga inadlaw nga pertigid ang pag-uom aga patuyan nagatinupa ng ulan, no? At least nagkagulo ginawa kita sa gusto magpanglabada. Panglaba na temprano para nga may tsansa pa nga magmala ang inyo sining nga mga linaban. Aksyon Hotline. Ano magdalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga agad diri sa inyo para tuntunan aksyon hotline. Now i-check ta ni karon kay ang plano sang City Government of Bacolod nga magpatigayon sang another surveillance testing. Kundi nagligad to may poll testing kung tawgon sa mga major markets o mga nagapanguna kag dalagko nga merkado diri sa syudad sa Bacolod. Nga mo man to ganing maayo nga sinyales sang ulihig kag nangin maayong resulta since nga pagwa sang poll testing o swab test jutay lamang nga porsyento sang mga nagabaligya sa merkado ang nagpositibo. Aksyon Hotline. Di kundi pasalamat kita nga at least ang mga nagabaligya or vendors sa merkado in 3 major public markets nga muning Libertad, Burgos, kag Sumungman Central Market, hilway kag way kay problema kung magbakal ka dira sa mga vendors. Aksyon Hotline. Sa interview sa Aksyon Firing Line kagabi kay City Administrator ang ambal niya ti may plano pagkaron ang emergency Operation Center or EOC nga magpadayon sining surveillance testing
sa iban pagid nga mga vendors, mga transient vendors, nagalakip ini sa pila ka mga sektor katulad sang transportasyon. Action Hotline. Ambot na nung reaksyon diri, unahon ko bidugay si Mr. Jago Malakad kay tingila grupo nagligad tong daan o nagkonplekto pa to kay kita mo pailuhanay pa sila sa mga alegasyon kag mga palayag ni Mr. Ernie Pineda. Now, ang transportasyon, when you say transportation, alin sa PUJ, tricycle, no? Amo ni ang means of transportation diri sa aton. Abot ko madala di ang mga e-trike nga nagabiyahe. Action Hotline. Di may kwarta pa kita. Ang question sini may ara pa kita kag ang cooperation sa merkado nga daan do na budlayan gani sa primero. Man kinanglanon mo nga mapaintyende kag makonbenser ang tawo nga mag-intra mo nga mag-participate sa poll testing nila nagligad, bangod may mga lain man nga interpretasyon iya ang mga vendors or may mga pagkahangawa nga ginabatyag. Action Hotline. Pero bangod nga ang nag-compromise kag ang luyag matabos ang city, kung hindi sila yung mag-cooperate, butangan kadirasang on process o in process, anong gawa mo kung di display o baligya sang imo negosyo? Action Hotline. Kamo nang isa ka-importante subong tiining sa transport, ambot ang mga transport sector diri sa Bacolod, ma-cooperate iniayan, na mo nang isa ka $1 million question, kung bala, may ara sang kooperasyon nga matabo diri. Kapin pasubong busy ginhawa paninguha, kapin pagid mga PUJ. Now, ini mga jeepney bla driver, subong grabe ang pagpaninguha kay luwas nga limitado ang ila pasahero, ang dalon pauli tuman kagamay. Action Hotline. Naamo na. Ang ano pagid ang pila ka mga alagkayanta karon nga aga. Maki-update man kita kay Councilor Lady Glace Gonzales sa Liga ng mga Barangay, kay isa siya sa mga nagabulig kag naga-facilitate sa tanan nga magkabarangayan. Update ini sa ginahimo karon ang pangrehistro offline sa backtrack, no? Kundi ang backtrack, I understand sininang mga sinimana o masunod ng mga sinimana more or less after a month kay isa ka bulan to mo nga ginatag sa ila nga ginalugan anay kay hindi pag-ipatuman gid or obligahon, no, ang pila ka mga business nga wala pa sila nakatapos proseso. Action Hotline. Now, sa mga barangay, kundi may ara way gadget, way cellphone, way internet, okay, way kagani cellphone, may internet ka, ang ginahimo sa mga barangay nagligad, ginuna ang mga numbered barangays nga magpatigayon sang ila sining registration sa barangay, offline registration ang pagtawag. Tikon offline registration, siyempre kadto ka sa barangay. Ang ginuna nila nga numbered barangays last time, ang damo man ang nagparehistro. In fact, ang barangay 36 amo tong do top 1, amo tong ara gid sa ibabaw nga do kadamo iyasang madasig ang pagpang-register nila, nga rason nga almost complete na sila nagligad. This time, ambot ang mga big barangays kay siling ni Councilor Lady Glace Gonzales, ang mga big barangays amo iniya ang balantayan ta kon bala may mga problema nga magtuhaw, no? Kay subong ang tawo sako mo sa ila sining nga mga activities kada adlaw. Action Hotline. Sa bilog nga probinsya, mangisayod bang kita karon dugay-dugay sa update kay tiang mga cases sa gihapon ang tatlo ka mga syudad amuning ginabantayan, ang Kabankalan, Silay kag San Carlos. Ang tubuso ganito iya nga banwa, may ara saya gani plano nga mangita diri sang tiliniran sa mga tawo nga nagabantay bala sa ospital sa Corazon Locsin,
nga samtang nagahulat diri kag may ginatatap nga pasyente, ti may tiniran sila na umayong plano sang alkalde, no? Action Hotline. Ti amo na siya ang isagid sang tani inisyatibo man. Actually, dugay na ni nga ginaingos ni Dr. Julius Trilon sa mga LGU ang bulig man mo kay kabalo ka. Ang mga hospital subong ang district hospital ay sa bilog nga probinsya ang problema gid amo ni ang kakulang sa equipments. Ang hindi makakater sang medyo seryoso nga ginabatyag sang mga pasyente. Action Hotline. Ting resulta, tinumpok di sila sa Corazon Locsin, Montelimano Memorial Regional Hospital. Karon kay may pandemic, kagang hospital nagahalong, nga hindi man maglapta bala, no, kag hindi man sila matapikan, ti iway ginapatiner ang manugbantay, ti kung taga out of town ka, kaluluoy kasang tulog sa kilidalan. Action Hotline. Tiya si Mayor Hauko palang nagkapinsar. So, nangiban niya nga mga mayors, pabayaan nyo lang ng mga residente nyo, ang mga tao nyo, di nga reskilidala nagatiliner nyo. Action Hotline. May update kita karon na. Aning bagong nga skema balas ng SSS kay we are trying to contact the Vice President agod nga maplastar tagid kon ano ining bagong nga scheme nila no, sa mga pensyonado. Ang nagsaka na last time di nga nagpangayo to blabuling ang ngambal niya na-delay ang parte sa pag-release sa mga pensyon. Initially, nangayo kita bulig kay Mr. John Chong, no, sang sa iya grupo dito, mga opisyalya sa bahin sang Metro Manila, ang natabo gali may mga pagbag-o sa system, no? Amo na ni siguro kung nga ang may pagka-delay. Action Hotline. Sa Kaiser Castillo da nako ga monitor ka sir, base amo na ning development nga na delay man ang pension nga imo gina paabot. Action Hotline. Alas 8:18 na Action Radio Philippine Standard Time. Dugay-dugay lang kay may ara kita subong aga Action Doors kwano. May schedule ko siling ni Action John Diaz. Atensyon kamo sa mga nagamonitor, ang inyo radio kinanglan nakatutok na this time. Kay may-ari kita ipangatag na naman nga premyo sa aton nga masuki nga matag palamati. Action Hotline. Magabot ko diri kag mapalihog lang ko si Imo Sundor sa pagdayal blas ang winner naton. Aga pa ta mga tag premyo karon iyang Biyernes sa kung sino man ang mapalaron nga magdaog. Ang cellphone nyo, make sure nga naka-open na para nga makabaton gilayon sang premyo. Action Hotline. Amo ini ang SAP mga kaaksyon, no? Ang papremyo naton nga igatag karon nga aga. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Ang importante diri nga magkasabat ka kag kung nagamonitor kag tuloy sa Aksyon Radio, way man problema, mapos lang mo ang pagsabat sa mga pamangkot naton. Hara, nagaring na? Hello, mayong aga. Ngayong aga. Si Ma'am Violeta Flores Banjola ini. Hello? Ma'am Violeta, ikaw mo 71 years old ka na galit? Taga diin kagid gani, ma'am, ano nang inyo exact address dira? Bilyang Hila, Poplar Circle. Poplar Circle. Villamonte, no? Villamonte, Bacolod City. Okay. Ma'am, naga-background, naga-batio ng sa background, no? Ma'am, kabalo ka kung ano nga program ni Subong?
Ano ganing title, ma'am? ng hotline. Yan ni Atay Hopon. Sige. Okay na dayon. Ma'am Violeta, Yes, sir. congratulations. Ikaw ang mapalaron nga nagdaog sa 500 pesos. Hindi ka magkadto sa Action Radio. May matawag sa imo da kung paano mo mag-claim. Kay ipadala na sa imo premium, ma'am, ha? Okay, thank you, thank you. Ma'am, may mga kabataan ka nga upod na subong, kaapuhan? Wala ako lang isa. Ay, ikaw lang isa? Ate, sige. Para na sa imo pang kinanglanon, dira. Congratulations sa imo, ha? Good morning. Good morning. Thank you, Gid. Thank you. Wow, salamat, Gid. Sige. Padayon nga magpamati. Congratulations sa aton sining winner. Karon iya nga aga Violeta Flores Banjola, 71 years old, Villa Angela, dira sa Barangay Villamonte. So, amo na nakasimple. Dapat monitor ka kag parang makadaog sang premyo. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign-on to sign-off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Action Radio. Salamat sa pagsabi. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Congratulations sa winner naton sa iban pagid monitor kamo sa tanan nga mga program. Do kay dira ginalawag kag sa kadamo sang entry diri ti pabuhay nasa kung sinong magabutan. Now, ang importante tandaan nyo gid, ang alan sa mga anchors, reporter, agod anytime, magabaton kamo sang premyo. Dako na ni ang bulig sa inyo da. Agod gamayara ka man sang timprano nga pamaskwa nga babaton sa Action Radio. Siling ni paring Peter Cedric Auhiro, siling nga ako pre, pwede man matawgan di, no? Kay ma-intraman ko. Ay, pagi na galing pa rin mayari to di mechanics, nga kinanglan na mapadala ka sang entry mo sa number. Sige, thank you, Gina. No, monitor lang na pareha. Ikaw pa, bisan di ka naman natagan premium, ikaw magani ka pangatag da, no? Premium, di ba? Ayos, sa ibang dira, monitor lang, kag importante, naka-charge perming cellphone, kag naka-on, agod nga pag-dial naton, may premium ka, gilayon. Pero buwas na, mabaton dira sang winner naton. Ayos, alas 8:24 na. Now, diri lang ko na yung mga update to, parte sa backtrack registration offline sa mga barangay. Kay last time kundi small barangay. Nagsunod ang mga big barangays nga gina-facilitate na, of course, ang liga ng mga barangay president ay gapabaya. Although nga siya ning author sa sining ordinance, but after nga mapirmahan sa alkalde, ang implementing body sina o mag-implement amo na yang executive office or office of the mayor. Pero why gapabaya ang liga nga nag-remind permi sa iya sining nga mga kaupod nga dapat buligan ini because at the end of the day, ang magkaluluoy ang mga residente nga wala gadget kag wala sang internet. Online sa hotline. Joining us this morning, this ato na pagpangalaga, this diliga ng mga barangay president, we have Councilor Lady Gliss Gonzales Palen. Ma'am, mayong aga sa imo. Good morning, Action Art. Good morning sa tanan na listeners sa Action Radio Bacolod. Daw kadami lately kay kadasig na lang magpa-register, naghambal ang public nga daw kuhan sila na namiano sila kay unlike sang primero nga daw nag-back down to ang server nga budlayan ka no sa pag pasulod sa imo registration. What was the latest subong kag sa mga ang offline na ton nga project nga ginabuligan sa barangay? Kumusta ang latest development, Councilor? Okay, so Action Art, no, sa last update ko that a few days ago with MITCS, we have 250,000
backtrack registration Mm-mm. for citizen, and we have 5,000 plus registration for the establishment. Mm. So, ang aton yun na offline registration ongoing man per barangay for those na wala internet access kag sa wala sa printing sa ato na backtrack. Okay. So, gina-facilitate na subusan tagsa-tagsa ka barangay. Although, other barangays nag-undergo pa training for the offline registration. Okay, so bali may ang offline registration sino ning ang nag-facilitate kay nag-conduct ng training sa mga barangay representative, ma'am? Yes, ang ato na IT, that is our MITCS sa Bacolod. Oh. Dahil sila ni ang ato na in charge for the backtrack na technical, mga technical group na to. Okay. So bali ginatuluan gid nila ang mga mismo personnel, and sinong nag-identify sang mga personnel sa barangay nga mo ni ang magpaidalom sa training, ma'am? Okay, so ang ato na mga punong barangay, nagpadala sa representative, so preferably very basic, computer literate, no? Preferably IT, no? So, with the limited human resource sa barangay, so, i-train man ni MITCS. So, subong nag-undergo training kag through the recommendation kag padala man ni Kapitan. Okay. So, subong Docasmoth sailing malang no sang offline registration ta ang mga barangays itong numbered, almost complete na sila, ya? Yes, almost complete na ang ato na number barangay. So, ongoing subong ang ato na mga named barangay. Ang mga big o dalagko naman? Yes, Action Art. Aha. So, expectedly, why man timeline kung saan ni matapos ang mga barangay naton di sa Bacolod sa pangkabilugan sa 61 barangays? Okay, so ang ato na timeline supposed to be matapos tagid ang ato na training for offline registration sa training sa ato ng mga barangays before the end of the month kaya para at least mag-sugod naman ang ato na backtrack in amat-amat gradually, no? So, ang aton, while ang those na wala pa ka-avail, ongoing man gihapon ang aton na registration for offline and for online. Okay, so in the time of the day, ang tag sa ka-residente sa barangay, kadto na lang or coordinate na lang sa ila respective areas or barangay parang marehistro sila. Yes, Action Art, no? So, kung wala, for those big barangay, pwede kita coordinate sa ato ng mga BHW, kaya nga ato ng mga BHW are on the grounds, no? So, para si BHW ang mga facilitate natin para sa ato na offline registration, para hindi kita maginutok sa barangay hall. Sa case ng Takuling, kumusta na sa imo, ma'am, tapos ng imo ya? Ongoing sa kadako sa ato ng barangay. Gani man? So, ongoing ang ato na offline registration, no? But we are happy to inform the public na ang ato ng mga tagsa-tagsa ka pumuluyo, kapaninguha man na sa online registration, no? Ang mga tupad balay, gabulig, mga computer shops, may minimum payment. So at least ang liligay sa pukok kagiban sa subdivision para at least tanan may backtrack card, no? Okay. So ang implementation more or less on November. Preferably Action Art, no? So ang ato na committee, we have a committee for this, no? We will convene i-check natin kung majority of the people and majority of the establishment naka-register na, kaya ato na system are all in place na gid. So, anytime it will take effect, kay dapat 15 days after the publication niya gani ang effectivity niya. Okay. So, yes, so with the readiness, anytime it will take effect, no? So, ang penalty, ma-bear lang kita kay we are new to the system, we are new to the backtrack, no? So, amat-amaton sa educate ang tao pagid ng mga pumuluyo, no? Kaga nga to na pag-adapt sa nga to na backtrack kag contact tracing system. Finally, kung di may planong city, ma'am, no, ang EOC, I know that you are part of the EOC, nag-attend ka man sa mga meeting to conduct a surveillance test sa iban pagin nga sector. Why gintap ang liga kung mabulig nyo dire? Okay, no, so for EOC, adadlaw kita kada, no, from 8 o'clock to 5 o'clock
being the representatives ng Liga, no? So, regarding the surveillance testing, kay kung sectoral concern, gina-refer to na lang sa per sector, kay they're also organized by the market, organized group na sila. And for other group, dinadiretso to na lang sa mga organized Respective group nila. okay. Yes, saka systematic. So, sa barangay ako, matong mass testing, kag ang ato na barangay, man sa silo, kag sa monitoring everyday sa ato ng mga lockdown areas. Finally, ma'am, isa na gid lang, kundi ang DILG nag-hire to sa mga mabulig, no, sa tagsa ka LGU nga ginatawag naton nga contact tracers. May ara na gid man napadala di sa inyo, halimbawa sa Takuling, o kung naka-coordinate na sa inyo ang DILG? Yes, no? So, kitanta every afternoon, Action Art, gahatol na lang ato na contact tracing team. Ako, kanday Dr. Rosalie po, ang natin ng mga cluster head sa contact tracing, si Major Sherlock Gabana. Yes, sila na mga heads ng contact tracing. So then we have the cluster doctors, under them are those contact tracing na sa field subong mga 1 week na sila na nag-duty at the respective barangays. Yes. On that note, Councilor Lady Liz Gonzales Palin, salamat gi sa time. Good morning. Thank you, Action. Action Hotline. Nawingagaw ka mo sa mga wala pa kay actually kapos naman lang mo kumayara ka internet connection bisan sa cellphone mo pero mas namigid kon ang gamiton mo computer blano kay mas dasig ang accessibility niya. Now, importante ini kay sa ulihi kung magsulod ka sa mga mall, government offices na magagamit na sang contact tracing system kay ini gina-adapt malang naton ginsunod ta malang ni sa South Cotabato. At least makasulod ka kon may ara ka sang backtrack card. Action Hotline. Tiara subong sa mga barangay or big barangays, numbered barangays na ang tono, ara na sa ila dira, nagasigi, nagapadayon, may mga trainings, ginatudluan ang sa mga barangay, agod, kaamo ni mag-facilitate sang ila mga residente. Action Hotline. Importante no kayang contact tracing, amo ini ang makadetermine kag magapangita no sang pila ka may individual in kaso may kaso in kaso nga may ara sang magpositibo dasig ka mag trace kon sino ang mga tao nga posible nagka-contact directly sa nagpositibo nga individual. Action Hotline. Daw kasimple lang protiway ka naman mahimo ni COVID-19 na mo naman lang na nga pangitaon mo ang mga direct contact kag mga probable person or individual nga posible nalatnan sang COVID-19. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang gala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan.
Aksyon Radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa
ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Magkulong nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT.
Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures.
According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal wala. Pabalik na rin sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Ginatamyaw lang naton si Tita El Malusok Polidario nga monitor kag paring Jerry Chopoy Magbanwa na, sa Macau, China. Action Hotline. Lipat ko kapon mig magdamyaw sa kay tatay mo sa happy birthday kay Choy Palo Magbanwa. Jerry Magbanwa Senior, dira sa Gilungan, Kawayan. Bao belated happy birthday, Choy. No, idlaw man ko senior dugay na gitaway kaya kitay. Sir Arnel Deles, Sampulis Station 6. Kumusta ka mo da? No, taga Police Station 6. Action Hotline. Kag ang tanan nga mga taga Station 6 kag mga police stations nga gamonitor sa aton karon nga aga. Salamat gid sa inyo. Thank you for listening diri sa aton sining nga pagpangalaga. Action Hotline. Now, atensyon sa tanan nga mga miyembro sang SSS kay luyag tang hatagan kamo update kag sa mga nagapamangkot kay actually nagligad pa kita naga-communicate. It so happened nga ang kontak naton sang una dira sa SSS lain nagali ang butangan sa iyang assignment amo na nga wa siya magka-reply and kibot kita kay lain ang nagasabat sa cellphone. Lalaki ang gauyat sa una mo. Nga mo to ang in charge diri sa Bacolod. This time, bayi na ang ginassign nila. Pero karon nga aga ang importante diri nga magkahisayod para sa information sang tanan kag para may baluan niyo kung ano ang latest kay may bag-o nga system. Nga pati gayunon ang Social Security System. Action Hotline. For the public to know, kag para nga ma-inform naton kamutanan, para nga at least ang mga nagapamangkot, kay kadamo, alin pa nagligad diri, damo ang nagapamangkot, damo ang nagakadto diri, may nagsaka mo to si Mr. Castillo, nga tagalayugan sa Candones ang una. Action Hotline. Sumaka pa di sa akon, kag personally gipamangkot, kag nangayo bulig, tisiling ko sir, wa ipagid ko idea, parte sina pero at least ariho para may ara ka mo ihibalo sa mga update sa bahin sang SSS. Online sa hotline. May panibag-o gali subong nung petsa sa pag-release ng pension kag bag-ong system kag ginapatigayon. And joining us this morning is Dr. Leilani Binidian, SSS Vice President for Visayas. No, i-check naton siya kung ano ang latest diri, no? Visayas West 1 Division. Doc, long time kita nga way nakatawagid sa imo kag nagkasugilanon. Si Action Art sa Action Radio Bacolod. Good morning, Doc. Okay, Action Art, maayong aga at maayong aga sa Action Radio. At maayong aga din doon sa lahat na namati subong, especially sa ating mga SSS members at ating mga pensioners, most especially our SSS pensioners, at maayong agaman sa ating mga SSS employees. Action Art, salamat Gid. Salamat Gid for giving us the chance to explain this new system. This new system na tama kayo, parang naguguluhan ang ating mga pensionado. Opo. Anything that is new kasi Action Art, ganyan talaga. Meron tayong transition period. And that we thank Action Radio, especially kayo Action Art, for giving us the chance to explain. Yes, Doc. Now, tell us, ano po itong mga pagbabago? What is the new system na i-implement po ng SSS for the members and pensioners to know? Okay, thank you again. I would like to start my explanation by giving our pensioners the scenario from the beginning. Ano talaga yung nangyari? It is because meron each pensioner, meron tayong tinatawag na date of contingency. Ano ba yung date of contingency?
Ito yung for retiree pensioners, ito yung petsa kailan sila nag-60 years old. Ito yung petsa sometimes kailan sila naseparado sa obra. Ito yung petsa na nagkakaroon sila ng qualifying contributions na 120 months. So yun ang tinatawag na date of contingency. For the death benefit naman natin, ito yung petsa kailan napatay yung ating membro. So yun ang mga tinatawag natin na date of contingency. Okay. Noon, ang proseso natin noon, yung ating mga pensionado, ang pagtanggap nila sa kanilang pension will depend on their date of contingency. That's one reason. Another reason, Action Art, itong mga bangko din natin, meron din silang kanilang mga style. Meron din silang, sometimes those banks, kasi Action Art, si SSS, palagi siyang advance, 1 month advance, maghulog pension sa mga bangko. Kasi meron kaming agreement with the bank. Okay. Wala silang service charge, pero mag-advance si SSS para naman maski pa paano, mayroon silang magagamit, ma-invest or whatever. Okay? So, yan ang ginawa ng ibang mga bangko, Action Art. Yes, they sometimes siguro they use it for kasi it's a float amount. Kasi ang pag-credit nila dapat sa pension month would i-credit. So, pero advance lang si SSS. Okay. Pero Action Art, meron tayong mga bangko na siguro hindi na nila they don't anymore need the money of SSS na makatulong sa kanila. So insigida, when they receive the amount for the next pension month, when they receive it, insigida ibigay nila, Sir Art. Okay. At ito ang nangyari sa ating ibang mga bangko na they are noted to release pension for advance. Okay. For SSS pension, noted sila to release it advance. Usually, they release it on the third week or fourth week of the month prior to pension month. Okay. So, dito tayo nagkagulo, Sir Art, because nga of the new system. So, let us learn ano yung new system natin ngayon. Okay. So, ang gusto ni SSS, para hindi na malilito si bangko, hindi na malilito ang ating mga pensioners, na lang nila, isang hulugan na lang or dalawang hulugan na lang, meaning crediting. So, for this new program natin, ginawa ni SSS 2 times yung crediting. The first day of the month and the 16th day of the month. This is sa S. This is sa S. So ano ang mangyari? Lahat ng mga pensioners na may date of contingency from first day of the month to 15 or 15th day of the month, their pensions will be credited on the first day. Okay. Yes. At saka Action Art, yung pension ng mga pensionado natin na dati tinatanggap nila pitsa 16 hasta pitsa 30 or pitsa 31, mabato nila pitsa 16. Okay. So, dalawa na lang. Maybe there are those na masabi nila na na okay siya kasi supposed to be mabaton ko pitsa 10. So, nabaton ko na subong pizza 1. Yung iba sabi, pizza 20, stress yung pension ko, pero nabaton ko pizza 16. So, yun na, uniform na ngayon. Lahat, wala na yung sinasabi kanina, kailan siya nag-60 years old, kailan napatay yung member, kailan siya nasiparado, wala na yon. Okay. Pizza na lang ang bigayan. Pizza 1 at pizza 16. So, and again, yes, Doc. I would like to stress Action Art na because yung sinabi ko kanina na there are banks who are noted to give the pension earlier.
sa kanilang pension month, dito nagkagulo yung ating mga pensionado. Okay. So so ang advice namin dyan, Action Art, in order for them to keep track ano na yung mga nabato nila, Aha. punta sila sa bangko at hihingi sila ng statement of account. Okay. Tapos tatawag sila sa SSS para magpa-appointment para kami na ang mag-explain sa kanila based doon sa statement of account from the bank na bitbit nila. Okay. Or Sir Art, Aha. pwede din if maayo lang sila sa bangko, na magpa-explain lang sila sa bangko, baka say, we have noted, Sir Art, Aha. na there is a bank or there are banks na sila na lang ang nag-extend sa kanilang services to the pensioners. Sila yung magsabi na, ito lola, ito lolo, yung natanggap mo noon, yun na ang para dito na month na ito. Sila na ang nag-explain. Okay, okay. Aha. So, subong gali ang magwa nga depende na ni sa do kung ang birthday mo halin 1 tubtob 15 ang ila pension uniform na lang nga sa amo na nga petsa i-release. Correct. Tama kayo. So, isang bagsakan na lang sa pizza 15, sa pizza 1. Okay. Lahat ng pensions from pizza 1 hasta pizza 50. Isang bagsakan na lang pizza 1. Okay. Yung pension for pizza 16 hasta pizza 30, 31, sa na lang, sa pizza 16 na lang. Okay. So, ang mas the best guro si Doc kon mangayo na lang sila statement of account sa bangko and then bitbiton nila na kung hindi gid man maka-explicar ang bangko sa ila, mangayo sila appointment sa inyo. Pwede maka face-to-face na subong nga mag-explicar ni sa mga pensioners? Okay. Very good, Sir Art, that you have raised that. Because of this, nagkagulo sila. We have to be with them in order for them to understand. Uh-huh. So ang ginayo lang namon, Sir Art, kasi alam mo na meron pa tayong quarantine, community quarantine pa tayo ngayon. Uh-huh. We are observing strictly the protocols of the IATF. Mhm. That is why, sabi ko kanina, Sir Art, if pag makakuha na sila ng statement of account at saka si bangko was not able to explain it to them, then they can call our hotline para magkakaroon sila ng appointment with SSS officers. I So see. sabihan namin, appointment ni Mutiyay, appointment ni Mutiyoy sa Dasun Simana, punta ka dito, bring your Alas 9:04 Action Radio Philippine Standard Time. Action Hotline. Tingala ko man nga nagkinala ang mga pensyonado sa SSS. Kay bangod siling bag-ong system kasi una ang schedule wala nagapanariho. Subong uniform na lang. Now kung birthday mo halin sa pizza 1 tub 15 sa primerong adlaw sa bulan mo na mabaton, Dok. Sorry, ginautod ang linya naton. Yes. Aha. Yes, Sir Art, you are correct. You are correct. Aha. So, yun ang natin na dalawa na lang beses mag-credit si SSS. Okay, para okay. hindi maguguluhan. Bahala na si pensioner. If the pensioner doesn't need the money on the first day or parang kanyang crediting 16, pwede niya i-withdraw some other days, pwede na. Basta kay available na yung pension nila on the first day of the month or 16th day of the month, depending on their date of contingency. Yes. Actually, it's a normal situation, Dok. Basta nga may changes, mamagawa ng tao, malibog pang iapaminsaron, mas mayo ni nga ma-explain sa mga eksperto dira sa SSS kung in kaso giman nga magtawag sila. Anong hotline nga pwede nila matawagan, Dok? Okay. Sa Bacolod, Sir Art, ito yung hotline numbers natin. For Globe, 0945 177 2270. For Suncell, 0933 4623
086. Mhm. For talk and text, 0951 001 6870. Mhm. I-announce lang namin diri, Sir Art, na sometimes sasabihin nila walang sasagot. It is because, Sir Art, I'll tell you now, busy talaga itong aming mga hotline. Yes, So, Doc. konting konting pasensya lang sa ating mga callers. I-repeat nyo lang, dial lang kayo. Kasi pag matiming kayo na natapos na yung kausap doon sa line, saka papapasok yung calls ninyo. Okay, okay. So anyway, Ang lang namin, Sir Art, na ibalita namin sa ating mga pensyonado na wala tayong delay sa ating mga pension. aha. Wala yung sinasabi na hindi nila tanggap, hindi credit. It is just a matter of understanding the new system. At saka if ever meron talaga silang hindi naintindihan at parang sila, they just have to go to the bank, ask first the bank for assistance. Kasi mayroon tayong mga bangko talaga nga they're extending the services, Sir Art. Marami kaming tawag galing sa pensioners namin na they were able to understand it through the explanation of the bank. Yes. At saka pero hindi naman natin maano yung mga bangko, Sir Art, because they also have their own services. If they cannot explain it to the pensioners, we will be the one to explain it. Yes, ma'am. As Yes, long ma'am. as the pensioner will ask from the bank a statement of account. Aha. Anyway, may kapamangkot diri sa listener naton sa online sa Facebook Live. Siling nga mangkot ko tani sa taga SSS kung may interest and condonation subong. Okay. Wala. When we talk about condonation, yun ang sinasabi na amnesty, mga ganon. So wala tayo for now. Ang ating lang good news ngayon sa ating mga employers at sa ating mga self-employed or voluntary member, because SSS do understand sa kapigaduhon natin subong. So, mayroon tayong extension of payment deadline. Okay, So, okay. nakaligtaan nilang magbayad doon sa January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, pwede sila pang magbayad sa kanilang SSS premium contribution up to November 30 without interest, without penalty. Okay, Yung okay. ating mga self-employed, Sir Art, di ba sabi natin, once na mulap na yung quarter, hindi na tayo retroactive payment tayo for self-employed and voluntary. Temporarily, nilift yan ni SSS because SSS understands nga sigado. So, pati self-employed and voluntary, they can still make their payments for January up to October, up to November 30. Okay. Pwede pa yan, Action Art. So pwede pa, why man ay dulugangan ka nga balayran is ini gina-consider sa SSS because of this pandemic, pwede ka pagkabayad gyapon. Yes. Yes, sir. Oh, very good. Isa na gid lang, Doc, if you may, siling ni Cherry Duario, siling nga, pwede man mapamangkot kay Doc Binidian, kung expired na ang siyal, pwede pa mag-renew, dason ang himuon kung mag-renew kami makadto pa sa inyo office. Doc? Okay. Kasi yung disability benefit natin, ang binibigay natin dyan, Sir Art, na benepisyo, depending sa kanyang malatian. Depending how the illness affects the activities of their daily living. Okay. Meron tayong computation dyan, Action Art. Yes, I Doc. cannot say because he has already received 3 years. I cannot say whether there is still an available percentage that we can add or wala na. But I suggest matawag siya sa hotline number natin sa medical. This is diretso sa medical section natin, hotline number 0953
Mm. 364 Mhm. 1305. Yes. 0953 364 1305 or ma-email siya sa email ad na ito, sepewp@sss.gov.ph. The SEPE is spelled as SEPEWP. Yes, Doc. Doon na lang sa ma-email para mapamangkot, may exchange sila of messages, ano yung balatian niya, at saka he will have an idea, meron pa ba siyang matanggap or wala na ba? If meron pa, ano ang gagawin niya, saan niya i-file and everything. Opo. Doc, anyway, if you may, basisunod nga mga inadlaw, makadugang kami ayo sang tiempo mo, no, during office hours, nga pa-explicar pagidugang kag amo lang na ang amon contribute mabulig man sa SSS sa bilog nga Region 6 and Negros Occidental, so that kay ni mga pensioners kang iban ka sa laka di blas lingko na hindi ko ka-explicar sinain, no? May nga ginatagan mo gid opportunity this morning, Doc, nga ma-explicar sa ila. Now, Doc, salamat kisa time, matawag lang kami sa imo if you may sa sunod nga mga tinion para nga mga liwat sang explanation from your office. Thank you, Doc, sa imo panahon. All the time, good Action Art. Thank you so much to Action Radio, especially Action Art, for giving us this time. All the time. Services of SSS is always at your service. Thank you so much at good morning to everyone. Good morning. Action Hotline. Now, may mga hotline hatag ang SSS. I-post lang na karon na mo na, no? Action doors, basi makuha itong mga numbers. Parang nga may ara ka mo direkta nga communication. Bisan ako, subong na budlayan pagid ko hindi ko gid ma-reconcile kag maplastar sa inyo. Pero ang simple lang nga nagbago sa system mo ni. Kung ang pension sang una sa pensioners, lain-lain nga petsa mo makuha sa bangko, subong lain na, kaya si una ginabasihan, birthday mo yan mo. Subong lain, halin, ang kunang birthday mo, halin pizza 1, top 15, sa primero pa lang adlaw sa bulan, ara na available ng pension mo. Action Hotline. Kung halin naman ang imo birthday, pizza 16, top katapusan sa bulan, sa pizza 16 pa lang, ara naman available sa bangko ang inyo nga pension. Action Hotline. Gin-uniform na lang. Now, kung ano pag dugang sa nga explanation, kadto ka mo sa bangko, kwaon nyo tong kopya, sang mga na-release na sa inyo, abi, ang accounts nyo to. And then, kung hindi pagid ka mo makango, please contact sa cellphone number nga ginatag ni Dr. Benidian or coordinate ka sa taga-SSS pagi sa hotline kay ara na may ma-explikar sa inyo. Action Hotline. Basta may mga pagbago mo gining sitwasyon mo. In fact, nagligad sa kay Sir Castillo, no, kay nagligad pa ni siya balik-balik. Sir, amo nga nangayo na kubulig sa task force kasandag nga mapalabot sa babaw to kung anong natabo nga nagkala-delay ang inyong pensyon, ti amo ni Galio, may bago nga system nga ginpatuman. So ina nga pagbago ang mga tao kundi nagsalasalaman, no? At least subong na tagnaton ano ang total picture kag nanugid ang natabo ang system sa Social Security System. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Hello, my name is Ron Antriasian, and I've... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampenaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counter
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkalintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi
ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutugtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada
ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Samsang anong nagkaintangan Responsable at pagbalita Pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad gaga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na kay Maninay Alma kag Maninay Henry Boy Gregas sang Gilungan Kawayan. Good morning, may lang pagmonitor. Damo tani mga questions. Di bago lang nagsinulod iya. Sige lang, ang nagapamangkot bala ang parte sa mga hotline, ara na ma-post namon dugay-dugay no ginatapos lang kay damo ga pamangkot. Singa no tong hotline, i-monitoron nyo lang dugay-dugay sa Facebook page sa Action Radio Bacolod. Kaya i-post na namon ang mga hotline nga kinanglanon nyo gida. Action Hotline! Kay Alex Montezasar, uli na nagsulod ang imo message diyo, nag-appear. Sorry gid na i-ara na ang hotline karon sir, pwede mo na sila matawagan kag mapamangkot. Cherry Duario, thank you gid sa mga naga-monitor kay karon nga aga. Action Hotline! Way na tagaling tiyempo sa aton nga magka-aksyon, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea nga combination. Agud nga aton lawas. Nagtayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Paminawa. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio.
Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,
Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,